Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Oras ginadulong sa inyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 7. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo kitasang panahon sa aton nga linya. Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Action by mayong gabi no sa aton mga listeners mayong gabi. Ari lakat sa aton nga tempo sini nga gabi Sabado kita karon Nobyembre 14 tuig 2020. Hangin amihan lamang o northeast monsoon nag-apekto dito sa naminan sang Luzon. Mula ni siyang weather system naton dason si Ulysses Yagwa naman siyang Pilipinas. Ginbilin na di ang magalumo ng kalangitan nga may mahinay hasta nga may kasarangan nga pag-ulan dito sa Cagayan Valley. Tugay ni sa northeast monsoon o kunamihan. Ang Ilocos Region naman, Cordillera Administrative Region may pag-uum-guum. Ang kalangitan hasta nga magalumo ng kahawaan. May dalaman ni naligwin nga mga mahinay kung manipis lamang ang mga pag-ulan o kung pagtulotaliting halin man sa gihapon sa northeast monsoon. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton bungsod may pag-uum-guuman ang kahawaan hasta nga magalumo ng kalangitan nga may dulot man ini sa gihapon nga naligwin nga mga pag-ulan halin ini sa aton nga localized thunderstorms. Ang kasarangan hasta sa gihapon nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nag-apekto dito sa naminang sang Luzon nga halin sa naminhan na silang northeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang nakatungdan nga bahin sa napagatnan sang Luzon magahali naman ini naminhan na silangan pakadto na silangan o kung northeast to east nga may kasarangan man hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin ari biri sa aton sa Kabisayan, Mindanao kag sa iban man nga bahin sang Luzon nga halin man sa gihapon sa naminhan na silangan pakadto na silangan nga may makanay lamang hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya maayo-ayong timpo naton may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumo ng aton kahawaan. May ibilin lang ni siyang naligwin nga mga pag-ulan ang aton mahabatagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakit man ang syudad sang Bacolod. Kag mahinay hasta sa kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa gihapon sang hangin halin man inisa namin na silangan pakadto na silangan ang magka-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan na sa makanay
Basta sa kasarangan lamang pagduludapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:22 sinikar nyo gabi, 1.6 metro ang aton taob. Ang hunas naman magabalos alas 5:07 buwas sa aga sa takos ng 0.0 metro ang katabagon. Kag alas 5:18 nagtunod siya ng adlaw, magabutlak ni siya alas 5:39 buwas sa aga. Ari kita siya gyapon 25 hasta 31 degrees Celsius aksyon bay. Maulo init-init kay na Sir Gan, no? Mainit na init ta. Para na. Pero timan si Ulysses baway gid palampuwa sa mga Cagayan Valley pag Tagaan ito. niya ta matulo taway base dasun simana. Dasun semana. Kabay pangawain na lang. Grabe nga pag-anto sa mga taga Luzon, Sir Gan. Sir Gan, salamat gid. Sige. Mayang gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Sir Gani Republika ha, ang lakat sang panahon diri sa Bacolod, Negros Occidental kag Bugos nga Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Matulotaway ang palibot naton pero tiyan mo na bala ang mga utod naton tiya sa Luzon area subong niya puwerte gid kapiot sa ilang nga sitwasyon. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Antes pa naman tanan ang aton sinigid pagpangamuyo batok sa COVID-19 plus ang batok man sa raban nga size sang balatian ka mga disaster, mga aksidente kag iban pa. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:14 na.
Subong nga adlaw makaaksyon Sabado, Nobyembre 14, 2020. Una sa balita. Una sa aksyon. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph nga pwede nyo i-share likes mga ka-aksyon kaya i-click lang dira. And sa web naton bisita kamo dito kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dara i-follow lang ang aton sining official page sa Action Radio kag sa YouTube pagid. Bisan din lang pwede gid mas marami pagid nga mag-monitor man sa aton sining radio set. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton, ang inyo sa nga mensahe, kanto lang sa comment section. Kaya tagad-tagad karon sa hustisya. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tub-tub las 9 ang takna sa nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? I-check naton karon ang patrol kaya may ara sang patay nga nasapuan sinigid lamang diri sa syudad sang Bacolod. Ang kompleto sini nga detalye karon dugay-dugay. May pilas bala ini ano nga sahi nga pagkapatay sini? Ginlothang, ginbuno o kon natural nga kamatayon. I-check tanay karon sa patrol with action on defensor and then sa iban nga balita lokal mga kaaksyon sa Mabini o kon sa syudad sang Kabankalan may ara man subong sang traffic accident. I-check na to ni kay daw involved naman ini sa truck na naman. Nga basi loaded naman isang tubo kaguna no pang kargaya da kun iban pagid no may inkwentro ini siya ay nano sitwasyon tayo nga kagabiho may aksidente man nga nagluntad dira sa Mabini Valladolid sa diin nga napatay gidri ang isa ka babaye atong isa ka truckload sang tubo nga bumaliskad dira kadamo sang nadalalahig nga mga salakyan nga iya sini pinangbungguan. Kag kaina lang no diri sa may dalan na Burgos Street Extension no atubang sang Negros Occidental Police Provincial Office compound may isa ya ka truckload sang tubo Action Oliver halin sa nabukid nga porsyon sang Granada tamaan kataas ang karga sa tubo nagsalalangit ya sa mga linya sang kuryente. Nagkausa Action Oliver sang tuman nga traffic mga alas 3 sang hapon na niyo. Tinano man bikid ang mga sungak-sungak magkarga katubo ginapatamaan nyo gid kapataas da sa inyo sining kalargahan nga way nabuashaw. Hindi sumangit sa linya nga nagabalabag man da proporte na to ya kataas no. Sumangit ang iya nga tubo ti iyawan sa kaulo atras abante do way man helper don't know. Kaya hindi kagidya dapat magtandog da kay base may kalayo na kundi matapik kagida. Kundi ang traffic sumaka to hasta tulapit sa may unhan sang anong tawag sina iskala unhan pag ito sa may patio pag ito. Tiyamakon mo nang hasol nga gindulong bangod sang inabalang tamaan kakarga nga daw ano man nakulangan gid sila iyabi tulo taksa man ang karga nyo da di ka mo magsagig ka sinungak-sungak sang karga nyo. Kaya kung maka-aksidente ka mo, may lantani, blang ako na-aksidente ka mo, kamo lang ya. Pasensya na ha, pero sa do kay ilinit, blang nga nagasululubra ng karga. Di madalalahig pang iban nga tawo, no? Kay kabalo kayo ning aksidente nga ini, wain tamani ginapangayo. Ini kakatabo anytime. Pero kung may extra ka nga paghalong, kundi daw hindi ban matamaan. Action Firing Line. Kung isa mga tubo mga kaaksyon sang mga truck loads na to o kung mga trucks nga nagakarga katubo nagaalalawas iba nagakalawigit iya sa highway tunaan man kung kaisa sa aksidente sa nagasinunod nga mga salakyan. Action Firing Line. Abi mga driver mangin responsable man kamo sa karga nyo no hindi niya pagpatami kay budlay nakatama. Okay, gina kay pangabuhi na legal pero ibutang nyo man sa normal, hindi nyo magpatami nga makahalit pagid sa inyo kung maaksidente ka. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, ang Comelec diri sa Bacolod may ara sang pagbag-o sa ila sining trabaho dason nga simana. Kag 16 iya ka mga persona na multahan na nga wala nagagamit sang face shield sa idalom sang City Ordinance
nga dapat magausar gid sang face shield mandatory diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. May mani nga mga disiplina para madisiplina gid mga utod ta. Samtang 128,000 pesos sa ginapatihan Shabu ang nagkala-konpiskar gikan sa 6 ka mga persona sa nagakalain-lain nga syudad o kon banwa o kon lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Ang iban nga balita sa probinsya mga kaaksyon, i-check naton karon. I-check taman karon ang Sineco, no? Kumusta untang Sineco daw sako inot danay nila subong Action Oliver. Galing kang ginapang utod nila abi tag 8 naman ka bulan nga way kabayad bla. Kunig na tagaan ni tsansa mga utod ta nga ti way lang anay danay bangod sining COVID-19 pero ti ko magwalo siyam 7 6 sobra naman na. Iga-iga inyo man ang Sineco kay nga once ang Sineco nga di makabayad to sa supplier nila kag pangutdan ang main naton nga Sineco nga supplier taman ubos kita diway kuryente. Action firing line. Dito kadamo kuno sa inot danay gid dalin sa nagligad nga adlaw tindi ka gid kabalibad may rin nyo man da di ko pati nga way na kamo income may income na kamo da gora. Action firing line. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon ang syudad sang Bago nagpanagtag ang DSWD unconditional cash transfer sa Bago nangin matawhay bisan nga nagdagsa ang mga benepisyaryo. Basi may maayo yang sistema kag pagplastar mo. Action firing line. Dili pareho dis Bacolod nga husko ang tinagtaganay isang SAP diri kag tinagtaganay isang mga financial assistance sang syudad sa mga tawo nga nagakinahanglan nagasinambunot lang. Action firing line. Naunahan to sa NGC bilang alas 2 ang kagahon pa lang nagpila tong pila ka libo. Do ka prank ganito mo nasundan nagligad nga Martes kundi ka magsala diri sa may base center na naman nagdinasok naman tong Bacolod nun. Action firing line. Ambot kon nga ang amo giniya ka waywaay nga sistema permi lang ginahimo sa Bacolod DSSD lang permi nga kabasulan dito ka nami man magdala iya sa trabaho si Madam Pasita Tero. Action firing line. Kasi may nagapang sabotahe na da. Ano man sinong gasabotahe da? Sinong ginasabotahe nyo kung sabotahe ginman ang syudad o kung si Madam Pasita Tero? Action firing line. May nagasabotahe sa liderato ni Mayor Bing Linardia o kung may nagasabotahe sa kay Madam Pasita Tero? Duwala na Action Oliver mo. Action firing line. Tidason ikwanta. Ibutang ta sa maayo gid nga pagplastar kay para hindi naton matamaan ang COVID-19 subong bla kundi kahapon ang aton nga case sa Bacolod Action Oliver. Duha na lang yak bilog Action Oliver. Dok nami pamatian no. And paabuton taman subong basi way nagid bodo ka nami magamuna no. Pag way nagid bla pero hindi gid ato malikawan kay kabalo ka ado-adlaw nagapang swab no. Ado-adlaw may result. Okay na wala na 1, 2, 3, 4, 5, 70 abi hindi lang magtag 50 sa gatos naman. Action firing line. Pero ka okay na. Anyway, sige balikan nato ni karon nga mga balita lokal. Action Brian Borden. Action firing line. Manglugayawon ko to gamay lang mga balita sa nasyonal party sa COVID-19 timpungsod Pilipinas karon mi ara sang 406,000 na 337 nga nagpositibo sining COVID-19. 35,000 diri 35,477 diri ang aktibo sa gihapon. 363,068 ang ang naka-recover na kag 7,791 ang patay. 1,650 ang bag-o subong nga adlaw. Action firing line. Actually gani bangod sining disaster nga nagakatabo sa aton subong mga kaksyon daw nagakadula na malanggani ang balita sa COVID-19 Amo na nga kita diri kadagabi ginaamat-amat naton divert man ang aton sining atensyon sa paghatag sa information from COVID-19 to the other issues para nga aton sining anxiety, ang aton sining stress mga kaksyon batok sa COVID-19 mamat-amat man nga mapanas sa aton sining huna-huna. Action firing line. Pero hindi bot silingon nga ginadivert naton amat-amat nga madula si COVID-19 sa aton sining paminsaron mangin kumpiyansa na kamuda. No, padayon gihapon ang aton sining health protocol mga kaaksyon. Suliton ko lang basi nalipat kamuda. Face mask, face shield kung magwa ka sa inyo puloyan. Kung ara ka mo sa damo tawo, mag-istorya hagan-hagan lang kay basi maglalapos ang laway nyo da sa inyo nga face mask man. Oo, tapos physical distancing gid kag ang alcohol plus
ang inyo sini nga pagpanghinaw pauli sa puluyan. Action firing line. Sige, ang mga balita paiban sa national, grabe ho. Subong padayon gihapon ang search and rescue operations, retrieval operations sang pila ka mga rescuers naton, mga responders naton didto sa Isabela kag subong man sa area sang Cagayan. Grabe action Oliverno. Yara sa 11,392 ka pamilya ang apektado sining hinali nga pagsaka man sang tubig didto sa Cagayan kag Isabela. Naglabot na sa 37,327 ka individual. And sa kwa naman niya, sa mga barangays, naglabot sa 215 ka barangays, 24 ka munisipalidad ang apektado kag lubog sa tubig sa sini nga mga tinion. Action firing line. Nakibot ang kadaman ko nga tensyon to nagligad sa Marikina, Rodriguez, Montalban, Rizal, mga kaksyon sa Central Luzon nga porsyon. Diri naman niya sa Region 2 naman iyaho, amoning sa Batang akon Cagayan kag subong man sa Isabela. Grabe man ang ulan halin sang Biyernes mo hasta Huwebes, Biyernes. Grabe nga ulan dulot sang bagyo nga si Ulysses, mga kaksyon. No? Hasta nga naglabot sa punto nga nag-amat-amat gidman ang aton siri nga mga kauturan didto alsa baluta kay nabatsyagan nila nga daw sumaka ginang tubig sa ila sining lugar. Pero kagabi ginkakibot gid nila. Ginkakibot nila kay nga kalit lang nga sumaka ini igo mahibalan, ginbuksan gali iyasang Magat Dam ang 7 tanan ka mga gates nila, Action Oliver. Action firing line. Ang Magat Dam amo ni siya ang naga-supply sang elektrisidad sa Metro Manila kag mga kaiping niya sini, no? Ti hindi basta-basta si Magat Dam, mga kaksyon. Ini siya gani kon agamay lang gid nga pagbalik naton sa kay Magat Dam. Ina siya gin-construct last pa 1975. Kag natapos ang construction niya sini, bangod sa kadakuon sang coverage niya, naglabot ya Action Oliver sang 7 ka tuig ang construction mo. Ginumpisahan siya 1975, natapos siya 1982. Grabe nga construction mo. Magat Dam. Amo ni ang pinakadako nga naga-supply o pinakadako nga dam kag naga-supply sang kuryente dira sa Luzon area. Kag ini man siya, Action Oliver, ang pinakadako gidya nga dam sa bug-os nga Pilipinas. Action firing line. So ang natabo diri, ginbuksan gali ini ang 7 una, 2 lang ka gates, tapos natalupangdan sang management nga kon hindi nila pagbuksan ang dugang pagid nga 5 ka mga gates nila sining Magat Dam, may posible nga marusdak ang ila sini nga mga pulo pader-pader de nga gapugong sa tubig gapugong-pugong sa linaw nila dira, no? So ginbuksan nila didto na rumagamak gid ang tuman kadamo nga tubig, mga kaksyon, sa diin nga amo to ang hinali na lang nga pagsaka sang nasambit iya nga tubig, mga kaksyon. Timakon mo to nga pagsaka sa tubig, why gid na marasmasan sang pumuloyo bisa ng personal nila nga mga belongings ning iban to, why gid ka preparar. Lulubog imo mga auto, mga trucks, motorsiklo, mga puloy-an, tiyang may patay na subong, no? May damo-damo na ang patay sa sini nga mga tinion, mga kaksyon. May ginapangita pa ang aton sini nga mga otoridad. Tigrabing binasulay subong kay nakitaan dito ang watershed sining nasabit nga si Magat Dam sa pinakababaw-babaw na gito nga bukirin nila nga area ay kulokalbo naman Action Oliver. Action firing line. Pero always man kuno nga ginabuksan gidya sang nasambit iya nga management ining Magat Dam, pero sini nga pagbukas nila daw grabe gid kay nga ang natabo nagagwa sa Friday night na nagagwa iya ang 1,365 cubic meters per second. Action Oliver mo kada pitik 1,365 cubic meters ya. Sa isa kagabi nga ula niya kundi malubog yang Cagayan Valley. Action firing line. Hindi niya basta-basta iya. So dito na nga grabe ang binasulay sa siri nga mga tinion.
ang ilang sini gobernador nagapangita na sang explanation kag base may ara dire sang manabat gid bangod sining nasambit iya nga pagbukas ora mismo sang Magat Dam nga amo ang ginapatihan sang kadam-an nga amo ang may pinakadako man nga contribution kun nga sumaka gid ang tubig didto sa ila kag halos hindi makit-an ang pila ka porsyon sang Cagayan kag Isabela Province. Action firing line. Ang masubo dito nga istorya mga kaksyon kay ti ina balang ang lugar kilalang kilala panidra kon mga tourist attraction ng paghahambalan ti subong niya distraction gid. Action firing line. Ang resulta Action Oliver. So ang tanan karon ginahimo na basi basulo naman is Duterte where is the president during sang pagbukas sang 7 gates no? Action firing line. Ang istorya sa ni mga kaaksyon suwong suro kay Presidente Rodrigo Duterte ginpadala na ang tanan nga mga assets, ang tanan nga mga mekanismo, ang tanan nga mga kagamitan sang gobyerno, tanan nga mga rescuers malapit didto sa Cagayan kag Isabela para nga magbulig paghihapon kay may mga nagaka-trap pa nga mga tao. Action firing line. May nagaka-trap sa mga pulo-pulo didto inabalang do nahimo nga pulo island kang ilang nga lugar mataas-taas pero delikado kay subong padayon pagyapon nga nagabugas ang tubig si Magat Dam. Action firing line. So ang tanan nga mga pasilidad karon, tanan nga mga butang sang gobyerno nga ginagamit sa pag-rescue bakaksyon ginpadala na didto sa area sang nasa Isabela kag Cagayan. Naghimo naman sang Task Force Rehabilitation. Si Presidente Rodrigo Duterte may ginhatagan ini sang trimline para magpadasig pagid iya ang ila sining trabaho. Ginpadala na ang tanan nga mga responders sa nasambit nga lugar Firing line. sa sini iya nga mga tinion mga kaksyon sa Albay mayganisang erosion sang soil erosion no sa San Roque man malipot Albay ay ano nagkalaynabo sa palibot ha. Action firing line. Amo na ning panahon mga kaaksyon nga mag-tree planting na naman kita liwat. Amo na ning panahon mga kaaksyon nga buliligan nato ng aton sining dunang manggad o tanom-tanom kamuda bisan wise wildo kapila gid magtanom abi sa mga kwandira sa mga seedlings abi. Mga bulubayabas da santol abi dira kun ano pa dira para kung hindi nyo manggin maabdan kay may edad na kamo para sa mga kabataan kag sa mga future apos nyo. Action firing line. Kaya gina-project na Action Oliver nga ti subong medyo naga-blow pa nga ton nga kalibutan ang globe ta. On 2060 Action Oliver, ang aton nga kalibutan, ang nawong niya doon nasunog na gid iya. Action firing line. Bangod sa sitwasyon subong amat-amat nga pagkakalbo kag do puro na lang gid kaguba sa aton sini kagubatan ang aton nga makitaan. So ang ginaayo taman ganing aton sini gobyerno mga LGUs naton abi imangin kabahin man ni sa inyo abi ang stricto man kag inabalang tutuuron ang pagpananom naton abi sa makakahuyan sa mga lugar nyo da. Oo, imbes nga mag-stricto kita sa daw hindi maging importante abi magpahimo kita da sa mga seedlings abi magpatubo kita no mangin kabahin ba sa inyo sining environment dira bi project ninyo no basi naga-monitor subong patubo kamo seedlings da pagkatapos taganyo task ang inyo sining mga barangay kapitan kag magpananom kamo sa mga kabukiran labi na gid sa mga bukid nga ginapanag-iyahan sang gobyerno. Action firing line. Mga forestal nga mga kabukiran abing mga lugar dira panamnan ta ni abi liwat kay gusto ta ibalik ang aton nga sitwasyon nga green gihapon kag mahawiran ang tubig gikan sa bukid. Action firing line. Kayo kahaladlok ang katabo subong didto sa area sang Luzon mga kaaksyon. Hindi kita gusto nga matabo ina diri sa aton palayo gid lang. Action firing line. Kung nagapangot-kuot giman kita daabi sa kwarta sa kaban sa gobyerno, bisan ibalikan ta na lang na sang pananom kahoy Action Oliver na. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:34 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad. Dali gid lang kay diri sa Bacolod subong mga kaaksyon
inang Basiwa ang talk of the town diri halin kahapon sang hapon hasta kaina hasta subong, no? May ara sang pila ka mga panugdaon diri ang mga sektor, labi na gid ang sektor nga nagdampig sa gin-file nga kaso nga TRO against Basiwa sang amlig tubig. A little background mga kaaksyon, ginpaboran sang korte nagligad nga simana ang TRO nga ginahingyo sang amlig tubig agod temporaryo nga hindi makaumpisa ang trabaho sang prime water diri sa Basiwa sadtong Nobyembre 1 apang ginhirliwat sang Nobyembre 11, Miyerkules ang injunction nga ginapangita sang amlig tubig against sa prime water mga kaaksyon sang ila kontrata ginbasura ini sang korte. So kahapon nagpapriskon ang Basiwa kag prime water, magaumpisa na gid sila mga kaaksyon. So why na taya sang mahimo dira? Ang aton ginapangita na lang diri, maayo nga serbisyo kag hindi mahal nga balayran. Action Firing Line. 25 years ining kontrata nila, pero ano bala ang ginalauman? You know what, kung anong pinakadako pag ginagawa-consume sang tubig diri sa aton sa syudad sa Bacolod nga needs gid nila? Amo ang mga negosyo, Action Oliver. Action Firing Line. Negosyo, mga kalan-an, hotels, ang mga ara sa merkado, tubig, business, mga kaaksyon, no? Ano ba lang ginalauman sang aton sini nga mga negosyante diri siring pag-umpisa na sang prime water kag Basiwa? Action Firing Line. Ayoon ko may si Action Del, i-try naton nga malambot si Matinion ang executive officer sang Bacolod Metro Bacolod Chamber of Commerce Bakaksyon Industry in the person of Sir Frank Carbon. Action Firing Line. Kay ini dako maning ila sini nga panawagan man mo ngati dapat kon amo gid man ang ginsudlan sang Basiwa subong, dapat magalaom kita sang tubig nga hindi baha inang maayo nga supply sang tubig nga magamit naton sa matag adlaw nga tanan, hindi kita magtanga sa mga tag alas 12 tob alas 2 alas 3 alas 4 sang kagahon. Tubig iya nga matinlo kag hindi lagom mga kaaksyon, tubig iya nga basi mapabalik pa nila nga pwede mainom. Action Firing Line. Amo nang ginalauman naton. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya we have Sir Frank Carbon, ba aton siya sa baron dali gid lang. Sir Frank, mayong gabi. Oo, Brian, mayong gabi. Yes, sir. Go ahead, sige. Kahapon atat na si Prime Water kag Basiwa nga mag-umpisa. Actually, November 1 panitani kung wala lang ang TRO. Pero kay may TRO sa amlig tubig nga gin-file. Pero mag-umpisa na sila kag ginpaboran liwat ining ila sini nga trabaho diri. Anong ginalauman, sir, sa business sector gikan sa Basiwa kag Prime Water, sir? Kami, from the very beginning, sa mga nagbuha ng ngalan sang idea ng joint venture, ang among pamangkot, among ini, number one. Mm-hmm. May source sang tubig bala na, inang masulot nga mag-joint venture o kung ano nga klase nga joint venture na. No? Ang mga importante, kaya ang Basiwa or ang Bacolod, wala na source ng tubig. Kabalokan mangguro ko na natabo sa prosang Bacolod bulk water, ano? Doon na tunaw naman to, no? Duway pa to na bahaan pero nadula na. Kaya mo nang unang pamangkot, ting masulod sila, ting isa nga pamangkot is kaya wala kita source di sa Bacolod, ay kita source mo. Tiyan mo na nang sa amo na sa buro-buro. Inang buro-buro na bata ako buro-buro na nangadaan. Sila magtanagdako. Nagsanag gamay ganina. So, munang una gidlay. Kung masulod ka sang kwan, dapat i-improve mong serbisyo mo. Yes. Amo nagdungga kumita ka. Ang ma-improve mong serbisyo is kung may tubig ka, may source bala ka mo sa tubig. Ano ka dako ina? Will that be able to supply the need sa Bacolod na 100% for the next 5, maybe 10 years. So, damo pamangkot. That's number one, supply. Source ang water. Ang ikadua nila is ang Bacolod
tunga pa lang ni ang nasuplayan sa tubig, Mhm. no? Kag sige dasig pa ang gross ng Bacolod, kag highly urbanized. Amo lang na highly urbanized. Nga tunga lang ang tubig nga supply sa mga household kag mga establishment. Aha, aha. Pero ang tunga lang ang tubod, mamata ka na ikagahon. Yes. Oo, no? Mhm. Oo, muna sitwasyon. Tindos nga pamangkot, san o ninyo ni maubos niya. Kung may source na kamo, kano inyo maubos niya Mhm. ang tanan nga household kag establishment sa Bacolod. Kasi Okay. tunga pa lang nimo, Mhm. amoy na ang ikaduha nga pamangkot. Aha. Kasi bla 20 man katuig kag mangguan, Mhm. malinyahan sa tanan. Basi man nagtapos na bla. Ikatatlo, Mhm. oo, nangapo na si Brian, why pa kaya po maubos. Brian, ang apo ko, mo magyapon, masag-uman sa gyapon, kagahon, batit lao, Oh. no? Oo. Mhm. Kaya ini nga problema sa basiwa, hindi si Smith yesterday, bata ba ko? Mhm. Mhm. Oo. Mhm. Dugay-dugay, may apo ko, batit may bata na. Oo. Apo sa tuhod na. Ikatatlo, Brian, Mhm. ang natawag nila ng revenue water o Aha. water loss ng basiwa, siguro ang huling account ko 40%. Mhm. No? Subong ba si 50% na? Water loss ng due to leakages, Aha, siguro aha. illegal tapping, Correct illegal na. connection, Mhm. Mhm. libre nga tubig lang ginapangatag sa bombero o sa eskwelahan na. Mhm. Tunga na kuno guro ba si 40? Mhm. No? Aha. Tunga lang mga supplyan, tunga ihaboy ka pa, saan lang kita? Saan ini matolv? Correct No? na. Mhm. Masolve na ninyo na yung hindi. Mhm. Damo pamangkot, mga major na mo. Aha. Ikatatlo, apat na pamangkot, tiding ka mo makwarta, ay pasulod ka mo na kwarta. Mhm. Kasi mismo man ang basiwa, ang mangutang sining. Ate mo nang bantayan ta. Mabayad. Ah. Ha? Amo na bantayan tagid kay basi into anay gwatas ni tibudlay na na. Mm. Amo na. All of this needs money mo and billions ni pesos. Sino, may nasisulod ka mo lang ang kwarta. Basing basiwa malang ang mangutang sini. Mhm. Para nga ang inyong plano, Mhm. oo, mapatigayon. Those are the majors. Nanibuligan nyo kami pamangkot, bray. Kaya Yes. hindi nga pamangkot, dugay na ginamo na. Hindi kami kapwa Aha. sa board, ang batiwa sa gusto nga sa bata. Yes do, No? ang imo gani sir nga mga pamangkot ni amo ni nagtulod sa grupo sang amlig tubig gani guro nga kon nga ginapangita nila ang transparency sining kontrata nga ini mo. Tama na. Tapos bumay man sila kakita. May araman kuno ginpakita pero do hindi clarex bla kuno ba clarex do hindi klaro. Oo, amo na since tani GOCC ng basiwa mo, government owned and controlled corporation. Yes. May obligasyon sila sa pumuluyo na laglag ini ang ilang kung hindi nila pwede matago na kung private pwede nila kayatago. Yes. Pero sila gobyerno, part na sa gobyerno. Kag ang gobyerno, ang tao. May tako obligasyon nila. Ang tao. Ang gobyerno, tao mo, may obligasyon sila sa tao, hindi nila pwede matago-tago na. Kasi ang interest ng tao sa syudad kadako, nakataya da tanan. Oo. Nabinagid nga dasig ang pagsulod taga-kampanya kita sa investment mo outside para damo wala kita di trabaho tika malo ka mana damo ang nawadaan trabaho way labot ang ari di sa sulod nga daan ng wadaan ato pagit ang sagwa na nagpapula uli di way naman na trabaho ang ika-4 pagidre ang kalima nga pamangkot sir may mga pagsaka balas ang balayran ta diri amo nang dako pagid nga pala mangkutanon. Brian, kami gani ka pamangkot sina na. Kay ang importante may tubig lang, nga 24/7 nga mag-inom mo, hindi bla pag-abri mo sa gripo mo, no kape. Oo, sulba sila gaon ko pa nga tubig ko. Hindi kami kagwan subong kay klabanan sang ang basiwa nga closing hindi ko magsula ng 50%, tipwell na. Correct na. Kot-kot na tanan Bakit ginawala? Kot-kot na. Oo. That's why pag brown out, ganit ang sineko, brown out ng tubig mo. Yes. Iluhay ganda.
Mhm. So, May mga- possible na contaminated. Labi Ah. na gitsubo nga siya, damo ba? Mhm. Balan mo kung baka, Aha. all natong underground water contaminated na. Bas- Kung hindi na ma-process very well, Aha. ang problema mo ba, si imugid dyan. Base magka-leptospirosis, So, leptospirosis na sini. Yung mga boss. ang dami, okay, diarrhea la. Oh, Diarrhea lang nga sa minuto, kasi talagang sa banyo, sa pinanglan, ang ka na lang, naganingan sa bayib la. Tampon, ano pa na. Oo. Oo. Ang sa damogid na pamangkot, tani Yes, ang aton nga board sa Aha. Basiwa. Mm. Oo, tabat, di should understand nga Aha. interest ng pamumuyo sa Bacolod. Aha. Sa Ligan, Manila, tabat, hindi should be good ang intention Manila. Yes, no? yes. Amo gina dapat. Magurong intention Mhm. pero kinanglan, ipabalo man sa pamuluyo. Kasi, sila inbutang mo lang daw, umalagi mo lang sila. Aha. No? Mhm. Pero kita sa Bacolod, Aha. kita mas stress less for the next 20, 30, 40 years. Yes, yes. No? Mhm. Ako, madamo-damo pa na bilhin ko nga sinapuin ko. Lawig pa to sir, lawig pa sir. Ito, Aha. Ha? Lawig pa, lawig pa. Yan, another 50 years, 50 years kami na supreme. Dugay ng supreme ka mo. Yes, no? correct gina. Husto gina sir. Amo, amo lang tani pangayot ba tani ang aton nga board should be responsible enough, Mhm. no? Yang inyong maayo nga intention, disclose yung manabi. Kaya for all you know, maayo gid man ang pranatuan nila, no? Gusto man. Yes. No, ti subong because ang hindi ka mo mambal, it created a lot of pinsarong nga hindi maayo. Yes, correct da. No, and it's not good Mhm. para sa aton siyudad kaya sa investor. Aha. You know, kada mag-abot ang investor sa Bacolod, ang pamangkot sa amon una git. Aha. Si Frank, may tubig na ka mo. Tingko nga kabalo ka. Ay, sos, niya. Bilog na Pilipinas, kabalo kami sa sitwasyon ng tubig Bacolod. niya sa Bacolod. Oo. Pero sa imo sir Bilog nga na Pilipinas. sa imo sir nga pananawan ining pagsulod sang prime water isa ini kadako nga development sa aton diri sir. Pananawan mo gid. Supposed to be, you know, kami sa business, inapanyaga pa niya po na mo ng joint venture, lain-laing na klase ina, na-welcome na. It's one of a form how para nga magdako ang negosyo mo, mag-improve imo produkto, mag-improve ang imo servisyo. Kaya isa ka joint venture gani is technology transfer mo. Yes. Like my local company, ang sa hapon po nga may technology na bago, may joint venture siya dahil mo rin technology para ma-improve ang imo produkto. So, nasa part of the joint venture. So, normally, it should improve the services. Ang mo ang intentiones kung tanawan mo sa outside. Titingala ko nga daw magawya-uya ang board kasang Basiwa sa pag-discuss ini, kaya sure their intentions are good. These are reasonable kag, mga maayo man yung klase taong sa board. Isling naman maayo. I-discuss yung man sa board. Pabalin mo kami, kaya these are major questions. Number one, did source. Kaya na, doon na dugla na ito, napasok ka to. Kang una, itong, ganito ni mo to, bulk water. Ano po? Bulk water. Bacolod bulk water, something like that. Ang ito daw, Do why ginto? wala ito bulk. Isa man na kapamangkot gani kung ano ang matabo sana kay may prime water na may connection inisla sa bulk water maupo-upod ni sila ano nga sitwasyon? Backflow nila ng bulk water. Ang supply? Oo. Backflow na lang nila ng kontrata sa bulk water para madula ng bulk water na ting bulk water mabigyan naman na para okay man ang iyada nga investment. Yes, oo. Pero sir, ano man, ang MBCCI may plan kamo nga makig-istorya abi sa Basiwa kag prime water kay kabalo kita ang dako man nga nagapangita tubig subong di mga negosyante sa Bacolod mo. Isa gigina na mention mo gani. Na mention mo kay na nga ang investors masulod di mamangkot ano may tubig ka mo na Frank, daw mo na bla. Yes. Kaya hindi subong ang dalagko nga mga hotels gina-reinforce nila kag mga malls dali sa Bacolod, gina-reinforce nila ng Basiwa with the bomba dako-dako nga bomba. Balikan ta si Sir Frank Abik, interesting ini nga balita for Bacolod. Action firing line. Toka ang mga outside Bacolod nga halin sa Gwa na to di mga taga Gwa sang Banwa kag syudad Abe magkadto di ugtas man ni Action Oliver nga wala tubig nimo.
Na, oo, ti labi na gid subong na tamaan pagid ng gamitay sa tubig kay antes ka magsulod sa mall iya manghinawk anay sa gwa bagod sining COVID, Sir Frank. Kaya mo na siya. So, sana ni support na well na kinanglan sa ila tubig. Kaya ko naman yung tubig pag silik mo na suyop, laktan ng suyop. San sa pag-replenish, may kabalo ka naman subong ang atong groundwater kadasig na dula. Tungod diwal naman to kahoy sa kabukiran ta, no? Isa pa gid na. Balo mo na tanan ng aton to forest cover na guro 10% na lang na. We're pumping it faster than we can replenish it. Pipila ka adlaw, salt water intrusion, goodbye. Ubos din tanan na bubunta din niya. Wala, hindi mo na irreversible na. You cannot, hindi mo na isang mapait mo na tubig. Yes, anyways, so, mo question pa ni, no? Brian, pani mapamangkot yung maning basiwa. Yes. Hopefully, now that tapos naman ni tanan, it becomes a public document naman ng tanan, gani Torya, Manila sa Bacolod. At least kabalo man kita lang nga. Payo mong pang pangantuan pa siya. No? Dalon man kita nila, so this joint venture vehicle, sa maayong potoro. Sa dason nga si Mana, sir, i-mission ko gini ang taga Prime Water mismo. Silang pamangkuton ta kung may source na kamode. Insta mo itong kung pamangkot. Amo na ang kinanglanon. Yes. Pamangkot. Yes, isa gito pamangkuton tayo or basiwa mismo kay si Madam si Engineer Jeneline Himorada ka nami kay isa mo lang ka text or call yaga sabat na dayon na Sir Frank ya wagid problema. Siya sabat gila ko. I think ang manami igiguro da ang Prime Water. Prime Water siguro. Sige. Thank you gid Sir Frank sa mga input sa gindugang mo sa Matinan suwong gabi. Pero mga yun ako gamay mo nga panugdaon abiyodo ka good news for Bacolod kay kahapon ang Bacolod duha ang kaso sa COVID-19. Subong nga adlaw Sir Frank, isa na lang. Amo lang ang siling namon ang pag-improve o pang-grow faster sa ekonomiya sa Bacolod o Region 6 nakasandig sa apat ka guma. Daw vehicle nga ito mo. Ang isa sa nakaguma is iya sa LGUs. Anong obra sa LGUs? Kaya isitukit din nila yan aton na active cases para sa controllable level. Yes. No? Yung active or ang gadugang na positive. So subong, I think they were very successful. They were able to control now matamat. Nga ma'am. Kahit kung mabutang sa controllable level, kita nga tao, hindi na kita matamat madula ang atong kahadlok na ma-infect kita. Infection. So magbuwa na kita, kaya matamat magasto. Yes, correct. Which is amo ng pinanglan sa negosyo. Pinanglan ang natago nga kwarta ni Brian, just to summon that, para may bintamang kami. No? Oo. Amo ng pinanglanon, mostly na. Monte Mayo, I think, they were successful on that. That's why ang mga negosyo, kung amat-amat ang tao, makita mo na sa dalan, gabuan at kung hindi na siya madlok mag-infection, kaya kung amat-amat man kami abre, kaya kung mag-abre, kung may ginta na kita. Yes, So, lauman tani... hindi lang magpataway. Yes, correct na. Lauman tani on Monday, lauman tani buwas abi, no? Or Monday, basi babalik na tani sa MGCQ tani Sir Frank, no? Para mas halog-halog pagid, no? Man ang normal, ang NDCQ almost new normal na siya. Tanan ulo sa Abril mo. Except na lang sa mga safety protocols la. Distancing, face mask, facial, amo na lang na. Boys, that really new normal. Very good nga balita ng imo. Yes. Okay, amo nang mayo namon. Bali ang congratulate ang taga sudad. Yes. Lang EOC na. Yes. Very good na. Bali ang Negros Occidental, Sir Frank, 38 ang Bacolod isa na gid lang. Isa today, Very good. Kaya ang Bacolod, ang 38 bilog pa na nga province, meaning bilog nga province. Guro tag sa isa malang na. Isa. Kaya ang 31 man ni ka syudad ang kuan mo. 31
31. Ang Probinsya. Ang 31, no? Aha. So, meaning, tag-isa, may Tag-isa. total tag-2. Aha, So, damo sila. i-divide mo. Meaning, ata na akong syllable na. Lastly, Sir Frank, do kadamo, anong imo sinima advice sa mga negosyante man dis Bacolod nga kadamo nagkaladak pa nagligan nga gabi nga nagapainom ya sang makahulubog nga ilimnon, Sir Frank? Oo, anong advice mo diri, Sir Frank? Kaya nag-istorya kami na. Si Aha. Mila, pasintya, giranay, ha? Iya kay daw na pag-uhan kami vlog at kadamo na luyag, magbuwa ka, magpanyapon ka, ba sinom-inom? Iya ka niyo imagine, nagmalabanag kami. Then Aha. one evening, Aha. may duwa kami, kaslo ka lang minsan, panyapon, sin mga ayo, lutay na sa dita. So, sa daw kinamon ba, gabay pa nga may loro, maamo-amo. Daw na daranan lang sila. Tingko, tinan nyo lang nanay, kaya ang siyudad, hindi na kontrolat sa puneho. Yes. Kung panyapon sa kabutilya, pwede na. Approach nga mapungko, dahil na oras nino, hindi pa na pwede. Lang alang gid. Ulat pala nga gato nga semana, basi na DCQ, pwede na. Pwede no? na. Sa modified. Ising nga, tipakin siya, ginanay. Yeah, sige. Nila daw ko namin, vlog, magkapanyapon, kasi nagulupan. Kabalo ko naman kung may lusag bisa, manaming panyapon. Correct. Oo, daw maganahan kapagid mo. Maganahan ka mo, no? Sige mo, brigana na yung kabutilya daan, tes manyapon, ha? Isa ka case na dugay-dugay. Kalo ko naman, one bottle dito na rin. Dugay. Sir Frank, madamo gid. Sir Frank, madamo gid nga salamat sa mga time kag sa mga gin-share mo tonight. So, manami ni mga balita ng imo, no? Yes, Very good, thank you. Oo, daw, kalo ginawa man kami ni gabi nga nag-kontrolado ng atong infection. Sige. Salamat, Sir Frank. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Salamat po. Yeah. Action Firing Line. Sir Frank Carbon Makaksyon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber and Commerce Makaksyon Industry. And tiyan mo na, may mga palamangkutanon siya against Prime Water kag Basiwa. Action Firing Line. In fact, ina nga palamangkutanon na pamangkot na before, balikon tani dason nga mga inadlaw, no? Jack Toto, no? Anong water source nila di Reaction 11, di same malang Yapon. Nabutang na sa kontrata nila nga may ara ta isa naman ka suba nga pasuyupan abi. Ang bulk water 1 diri ni sa Granada alangilan mo. Ang bulk water number 2, amo tong mapasuyop ko tani sa may dito sa Mansilinga naman tong part sa suba to, no, do sa Morsya portion. Di kumusta tong bulk water man? Do ginbukbok na to guro. Action Firing Line. Way nagidbati aho sa pagkadako to nga binayranay man sang Basiwa pero i-check tani sa Monday abi, no? Iklarohon tani tuod. Kag anong matabo sa bulk water diri kay ari na si Prime Water. Nagdululoble na kita pero ang source isa lang. Action Firing Line. May tani ko si Prime Water nagambal, okay, may sikreto kami ang source da, hindi lang mo isugid anay. Kung magpirmahanay na tas ang kontrata, amo na ng pagbukas namon, ang pamangkot diin. May tani kung dito ka makuha sa suba sang bago abi, no, kay daw damo tutubig to. Action Firing Line. Do katilingban, no, ina kun magasto todo si Prime Water ti ilaya negosyo ni Action Oliver. Ti ang ilan ni ginapangita di ginansya, hindi kay kapierdihan. Action Firing Line. Ang ibang nga pamangkot to, no, ibalikon to sa mga Lunes abi, no, pamangkoton tan taga Basiwa or taga Prime Water. May number naman ko rin sa taga Prime Water, daw ulistorya naman kami gani, galing hindi pa siya handa gid magsabat abi nagligan nga simana. Kaya mo to may ara pa sang TRO nga ginaatubang ang ila sini nga pagdumala sa Basiwa diri sa Bacolod. Action Firing Line. Sige, humanda kamo sa aton pagbalik karon dugay-dugay ha, mga Bacolod, taga Bacolod non, may SAP kita, Action JM, no? Manawag kita karon, manghatag kita 500 pesos nga balor sang kantidad plus sang paaman ta karon nga 50 pesos nga load from your trolley, ano? Kung masabat nyong akon sini nga pamangkot. May ginhambal ko kay ina nga pamangkot ko sa inyo karon. Action Firing Line. Pulo paminsara nyo gid dira. Sige, kag iban pa nga balita, check naton patrol karon. Kag ang mga nagaugtas man sa Sineco karon dugay-dugay pamati kabuda kag mga balita pagikan sa Kapitolyo kag NGC. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This sponsorship. May gabi lang sa mga kauturan ta nga nagatutok gid sa aton sini nga pagpangalagad. Si Alan Mula, good evening Sumbray, ga monitor lang kami dis ni Dodoy sa Nico. Salamat gid.
Alex Montesa, naga-monitor man, medyo late ang sulod ko. No problem. It's ano ko na, better than never ko no. Ang late, the better than never ko na, no? Alex Montesa again, so suliton ko kay late ko no siya. Si Maria Fe Maravilla, Action Radio, good evening, Action Bri from Palawan. Jo Marie Formentira, good evening, Action Bri, monitor lang Jenny Perez ang Binalbagan. Carmelo Garingo, good evening, Action Bri, always watching live from Takuling. Lady Navarrete, naga-monitor man. Tamyaw Kulang, taga Pulupandan, Von Ryan. Vanessa Mayo, hello Action Bri, good early snowy morning watching for the updates and latest news from Minnesota State. Thank you gid Arba. Salamat gid mama. Basi maka-invite ta sa imo quad interview bala ma'am no. Si Ma'am Vanessa Mayo no. Kung kumusta na da ang Amerika pila kadlaw ha, ma-connect ko na sa imo. Si Marie Asop, Action Bri, good evening. Natamyaw ko gid ang duha ko ka bata kag bana. Dua maning gurong banay ay no, isa lang guro no. Bag-ulang tapos panyapon kay basi gulpi naman mag brown out, wala man otdanay ang siniko. Action Bri, parehas sang basiwa. May otdanay sila kung daw galalapaw na giding imo nga balayran abi nga wala mo na bayran. Bernadette Lacson, nakatutok man sa Paglaong Village, Mansilingan. Araman si Jonelo Gonzaga daw ka obvious ang sa promo nyo nga sap nga mga relatives or friends, kumari, kumpari ang ginatawgan nyo. Hope makol nyo man ang maski hindi nyo man kilala. Thanks. Jonilo Gonzaga, ma'am, ipakita ko sa imo nga ay may ara kami sang raffle diri. Na? Ariyo? Basi galantaw kasubong sa kamera. Oh, hindi na mo na kilala kag hindi na mo na pamilya. Ginabawal diri sa amon ang padaugon ang pamilya kag wala diri ginapaintra ang pamilya namon kay nga basi kami diri ang pahalinon na amon ini amon trabaho bulig sa mga naga kinahanglan, hindi lang kami hindi lang kami pagpasibang deda sang wala ka ebidensya kay hindi na mo na sila kilala. Listeners ina nga nag-text diri sa aton. Junelo Gonzaga, before ka magpasibangod sa amon, pihuon mo nga may ebidensya ka ha. Oo, kay kabudlay ining imo sining aligasyon sa amon, no? Kami nagatrabaho kami di, ang Action Radio, kung tutuoron tagid gani, ang amon sini Action JM trabaho ta to inform, to entertain, and educate. Wala na di madalaga ni Action JM, ang sagi kita panagtag kwarta, di ba? But because nga kami nagalantaw kami sang ginatawag naton humanitarian nga inablang huna-huna namon diri sa Action Radio, sa magagmay namon nga bulig kaangay sining 500 pesos nga tawgan kada kag pasabton lang sa pamangkot kung ano nga radyo pamatian mo. I hope nga nalipay na ang listeners namon. So hindi mo kami pagpasibangdan Jonelo Gonzaga nga kumare kumpare namon kag pamilya ang ginatawgan kay waay kami ni kilala mi isa sa ila. Kag suliton ta bawal di sa amon paintrahon ang amon pamilya. Ha? Inang imo nga mga aligasyon hindi ina manami ha, untatan mo na ha. Tagob ng bakba mo kung hindi mayo ng imo aligasyon ha. Jonelo Gonzaga ha. Di ka mag-amo sina nga way na da may gapamati sa inyo dahaw. Way na kamo dahaw nga daw panghilabot kamo di. Si Pinky Honto Pilye, good evening Sir Bri, always kami naka-tune in halin hasta gabi family Pilye sang Tangob. Edgar Tanaya, good evening Sir Bri, watching from Candoni. Titing Angeles, Action Bri, salamat gid. Virgie Olpinda, good evening, Action Bri. Monitor always from Celine Homes. Halong kagid, Action Bri, and God bless you always. Salamat, ma'am. Victoria Santa Ana, good evening, Action Bri. Tamyaw ko da ihada Chen. Kagihado tapol, ga-monitor gid sa programa mo. God bless. Salamat. Jocelyn Libon Dispoho, Araman. Rene Valiao, sir. Si Rene Valiao, naga-monitor man. Thank you, good sir. Jericel Retarino, wow, ang blending ng buhok. Ma'am Amy Esmeralda Dolido, naga-monitor man. Jen Oy, si sir, good evening, Sir Bri. Monitoring from Singapore. Keep safe all. Hello to Energy Funds Club.
Alan Mula again, action kaman Leden pagpasakop sa SAP den. Ano ato? Ziti Alunan, Alan Alipato Araman, JJ Alpon, may gabi Akson Brian, pwede matamyaw kanday Papa Jolito Mama Gaudin, kag asawa ko Almera, sa mga anak ko Jovi, DJ JM. Salamat Akson Brian, always watching from Cavite, si Joje Catasio. Salamat. Basti Girjen, Akson Brian, good evening, nice here. Abi ko sino nga foreigner. Nga anchorman. Keep safe, may aksidente dire sa tubang China Bank Kabankalan, 10-wheeler truck, kargado, tubo na tumba. Ate, sigurado, amo-amo, gid kagabi. Jose Mongcal Torilla, naga-monitor man. Ferdinand Aguirre, tani mandatory tree planting sa tanan nga government employee. Amo na ang bot silingon ko kaina to, na matree planting kita. Si Liza Gonzalez Araman, Corey Vidaha Araman sa Kuwait, Elnora Castellano, good evening Idol Brian, watching kami di sa Suntal Villas Bao, ang natabo sa lugar sang Luzon daw anaw ba? Pasalamat lang kita di kay daw hagan-hagan ang baha diri kay sobra na ang gahimo iligal laging kagkwari sang suba. Great lang Castellano and Estilo family. Ako maldita og tas ganing kadi sa Permi Water. Ay tuod ka. Pagutabla si Roger Gutib daw nagaantos man ang kadi sa Prime Water. Ate didto way tumay radyo mo. Tidiri tistingan tislas Bacolod. Ana Mandrigos Rob dugay-dugay ang Bacolod maparihas na ina sa Manila nga wala pulos ang supply sang tubig. Kagina-schedule na lang every other day or may oras na lang ang supply sang tubig. Subong pa lang gani kung kaysa hindi na ako maka-shower kay wala na nagasaka ang tubig. Ay, may ka naga-shower, ma'am? Kandos-kandos lang Chris Vilma Reyes, good evening, Exxon Brian. La Galantaw subong sa East Homes 3, Barangay Estefania. Greet ko lang, Carl Mateo Montoya, kag tatay Jerry Azero Morsia, God bless. Si Martin Aliling Araman, Mau Castillo, Exxon Brian, monitor lang siya kuna. Francisca Puso Madirazo Araman, Grace Azucena, good evening Exxon Brian, diri sa Catleya Street, Mansilingan. Damapalityon kami magtubod ang tubig. Grabe gid ka sulumpaan, pulaway gid kami diri. Tikabay pa mo na ning Prime Water ang sabat dira, no? Ami Antikino naga-monitor man sa Barangay Tangob. Ricardo Asintista, Action Brian, akon lang na paino-ino ya, basta transaksyon gani nga hokos-pokos daw delikado gina. Kung maayo ang intensyon sang Prime Water nga ang agin sekreto lang nilahaw. Amo nang dako ka pamangkot da. Leo Corniha, good evening Sombray, ari na kami naga-monitor diri sa Charito Heights. Keep safe lang and God bless. Salamat. Jomar Ayagan, good evening Action Radio, watching Zone 14-A, Talisay City, Brownout, pasubong pila na kauras, gapamati gid kami subong. Baw, tiyamba pagbakal ta karon si Ma'am Parokong, pagbakal ta karon, pagbalik ta karon si Ma'am Parokong aton ng interview sang Sineco, mamangkot kita kung anong rason. Kung nga ang naka brownout ka mo iya, try tani karon pamangkot ha sa kay Ma'am Paroko mismo. Base may ideya siya bla, check dato ni karon si Ma'am Malo, ang public relation officer. Si Lindros Benedicto Araman naga-monitor. Ramona Azero, good evening Sombray, great ko lang Jocades Cagazero family sa Barangay 35. Si Lizar Samorilio sa Takuling, Winnie Tablanza Abanyo Araman. Michael John Season, good evening Sombray, monitor from Paranaque, always gapaorok-orok, pamati sa Action Radio. Salamat, hello to all Energy Fans Club. Marimar, ga-monitor man ang iya nga bata sinimatiniyon. Ginny Oisy Sir, Chris Vilma Reyes Araman, Ami Antikino, tama kagidak Sombray, kay isa ako nagdaog sa inyo sa Arb Pabuenas lang na magabot ngalan mo, hindi magsiling nga ginapili lang. Ambot sang loko-loko yan nga balon niya ngin pili kuno. Lily King Araman, good evening, have a lovely weekend mga kaaksyon. Loko-loko ni si John ano niyo nga ginapasibangdan niya nga kwan kuno pariente kag kumare namon bosus kuno noy.
ang imo nga pagpasibangon hindi manami ina na. Bert Hirapusco Caraballo, good evening sa bride diri sa amon handumanan, diri sila gakuha source sa tubig pero wala man tubig kun adlaw. Okay, may deep well ng handumanan da pakadto sa barangay Felisa, no? Sige, gods na kita guro, gods na kita. Las 8:09. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampi Ang ma-intro anay si Action Olivero, mga tag kita taginiento subong nga gabi Action Oliver. Okay, las 8:11 na. Dali lagi Action JM magabot ko liyat po lang Action JM. Pasensya gid. Gusto ko lang ipakita sa inyo nga ginagabot ginamon ini, no? Why di sang kumare, why kumpare dire, why sang relatives namon dire nga naka-intra. Ang ini nga tanan gin text diri sa amon nga numero, no? Ang managa-akusar diri sa amon nga may kumare, kumpare kag pamilya lang ang imo sir nga pag-akusar sa amon tuman gina ka 100% nga sala, no? Sala ina na. Palihog lang. Sige, ara na. Kay man kuton ko na karon kun kumarihay kami ni sang matawgan. Di ka magpato-pato sa mga isig ka pareho mo sir kay mabudlay ina John, no? Si Sir John to ngalan niya. Okay, sige. Ara na ginadayal na sinimat niyon. Sino ayhan ang mangin mapalaron nga makabaton sang 500 pesos subong iya nga gabi mga kaksyon, no? Okay. Mauso sa paglayo sa apelyido ko. Okay, sige. Ulat-ulaton tabi sinimat niyon. Oy. Kanugon. Why gid? Isa pa Action Oliver be. Base na liso yan na subong. Ang inyo nga mga cellphones dira nakasirado. I-open please kay para 500 pesos, no? 500 pesos ini subong nga gabi. Okay. Ibalik ko na Action JM. Magabot kita liwat sang isa pagid, no? Ay sirado to kanugon sa tuba. Arya. Listingan taniha. Sige. Okay, sige. Last 8:03 sa Action Radio Philippine Standard Time. Dali gila mga ka-action, dugay may mga balitaan pa kita kadamo pasang balita na ton ulat-ulat lang kamo dira kay mang padya kita na mang Pasko kita temprano pa, no? Sa sinimat tinian. Sige. Dugay-dugay yung report ta parte ni sa patay nga nasa Puandes Bacolod kag may sineko man ta karon nga ari nagaring na. Layo gyapon sa pilidok, no? Duha, tatlo. 4 5 Uy, kanugon ba, no?
Taga Barangay 34 da, paki-open sang cellphone nyo. Paki-check sang cellphone nyo. Mas ikatulog na ni Blahaw. Bo kanugon. Last one, Action Oliver. Ikaduha na niyo si Sir 28 gatek sa tani ako magabutanan. Bao sir mapasibangdan kita di sir nga kumari sir ko ikaw magabutan Sir 28 sir. Tagaan ta chance liwat. Okay si. Oy. Nagaiko gid way ta mahimo sini. May gabi. Sino ngalan naton gani ma'am? Ano pag iban ng mga apelyido? Kagi kalaya sa inyo? Kagi kalaya sa inyo, why? Tikita mo, layasa na apelyido kung di ka kagi layas. Pilang edad? 52. Taga di ka gani? Pwede ka kalayo-layo dyan tayo sa monitor mo da? 35. Taruga kay karon kanugon sa nginintos niya. Sige. Sino ko? Sino ngalan ko? Ako ngalan, sino gani? Jack? Si Sir Jack? John? Oh! Si Brian Morden eh. Okay, sige. Congratulations, mama. Di ta nakapagpadugayan. Pa 500 pesos para dra sa imo. Sige, basi may i-greet ka da? Sino i-greet mo? Sinakpan? Nagamonitor. Sige, ma'am, padayon na lang pamati sa Action Radio, ha? Sige, may 500 pesos ka na tonight. Anon mo na 500? Sige. Thank you, Gid. May gabi. Mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Action Firing Line. Kabata sang 52 anyos, no? Sang tingog niya. Masi permiguro nagagamit sang Evergreen Herbal Capsule na. Kay kabalo ka gabalansin ning Evergreen Herbal Capsule mo. Bisa nagaedad-edad ka na, ang imo nga tingog ginabala. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay. Sige, this time kantuan ka na si Ma'am si Ma'am Malo Paruco, no? Sang Sineco, Central Negros Electric Cooperative, ang ilang sining Public Relations Officer. Ask lang kita kay Doc Karamo sa nag-question subong angot sa ilang sining pagpangutod mga kaksyon. Hambal ni Sir Sunny Boy di saton, di naman lang ipilyedo ha. Balya, nainit gid ko ba lang sa mga advanced thinking Action Brian mo? Abi nila ginapili nyo lang guro ang padaogon nyo sa SAP. Alipungoy huna-huna. Ang ano man sir, kasalagid sa ilang huna-huna. Hindi man naton sila mabasol, no? Pero wagig kami may isa kilala ni sila. Kita mo, may isa kilala sa akon bagulang. Sa Action Jan, hindi ko sigurado kung sino Action Jan Dale. Ang yasin ay ginamuno kay duwang amon Jan, di mo? Jan Diaz kag Jan Dale Salazar, no? Pero ti taga Action Radio tanan-tanan ini sila. Action Firing Line. Gusto ko kakason ni Sir John dira sa una-una mo nga kulo-kumpare kag kulo-kumare kag relatives namon diri ang ginatawgan namon, ha? Liyog lang ko sir kay mahuya ta sa mga listeners naton
kami diri sa Aksyon Radio, yung mga kwan kami, mga matino kami diri iya. Action Firing Line. Kung isipon gani ang Radyo Action Oliver, kaangay sa aton diri, ang pinakatrabaho namon, mag-entertainar, mag-edukar, kag hatag sa information. Tatlo man lang na mo. Information, entertain, kag education. Ha? Why na madala gid gani mga promo-promo na ugaling kay may ara kami disang kaluoy, may ara kami sang para ma-enjoy balik sa among nga tagpalamati nga naga-monitor sa amon diri. Tiga pila gid 500 pesos para manglingaw ini sila. Imagine mo to 500 pesos baklon niya bulong para sa iya iloy. Oh, imagine mo na kung ano kadako nga bulig ina. Pagkatapos may mga aligasyon ka pa imo dahil nga hindi amo, no? Kung may lain ka nga huna-huna, hindi mo na pagpadayonon, sir, please lang. Action Firing Line. Sige. May gabi lang sa mga kauturan nato nga naga-monitor sa Matinan las 8:19. Kabalo ka sa Lunes, mag-aumpisa naman kami sa province-wide na naman nga pagpanawag. 500 pesos mangyapon, no? 500 pesos. Hambal ni Action JM kay nasa grabe ya sir kadamo-damo sang nag-text gid ayawan ko kalukot sang papel nga iraffle naton ti anon tana kay trabaho tana. Tas sige lang sir nalingaw ko basta damo-damo gid. Siya ayawan ko lukot-lukot, ayawan kami print. Na sige lang kay kalipayan gina nila kung sino man Lunes maumpisa na kami panawag province-wide na ining aton nga sap sa ARB mga kaksyon. May kabilang kay Lilibeth Ninia, araman si Sir Dennis Richard Tibor Roma, dako pa ng tambyulo nila sa ulo mo, way kakakita haw. Oran. Si Jonilo Gonzaga, may ebidensya ka sir? Pataka ka lang. Ginatira sa gilid ni Dinas Richard Tibor Roma. Siya may ebidensya ka Jonilo Gonzaga, pataka ka na. Pwerte ni mga maukod na tagpalamati kay Hanuto. Ara na sa action dahil, si ma'am. Sige. Online sa Firing Line. Area sa aton nga linya, si ma'am Malo Paroco, ang Sineco Public Relation Officer. Ma'am, good evening dira sa imo. Aha. Yes, ma'am. Una nga pamangkot, kamo may ari ti taga tina sila Italisa. May brown auto kuno subong, ma'am. Anong natabo? May ideya ka ni ma'am? Ang sila kay utang wala man sang ano bigla may schedule nila or no kay check ko to ang isang banago. May mga several po tungkol sa ano man sila wala pala ng bigat. Okay. Sa mga trouble. Pinacheck ko pala ni ang aton nga ano nga mga telephone operators kung ano ang natabo. Okay. Okay, kuan banago to ma'am no? I don't know kung ining banago lapit-lapit lang sa zone 14-8 Talisay City. Basi dira nga connection ni sila no? Hindi man. Kung 69 kb ang aton pag-istoryahan. Sir Brian. Pero wala pa kung saan idea kung ang 69 kb. Kasi kung 69 kb, that means sabi niya siya sa Granada, alam nila, sila. Okay. So, ako na siya apektado. Kung sino ka ng general, ako ay damo siguro sa mga troubles na isolated ba lang ang area. Yes, oo. Sometimes mera, uyog-uyog sang hangin kung kaisa, mamuamo na blang. Anyways, ma'am, salamat gidra kay para na-address naman ng ila sining pamangkot. Anyways, ma'am, pinaka main topic na tonight, ining may text diri sa to nagapamangkot kay before if ma-remember mo man nag-interview kita sa imo may connection ibala sa hindi anay magpang-utod kay si ERC, si City Ordinance nag-ayo nga sa COVID-19 nga mga mo nga panahon pero ma'am nagpangutod kita sa sini nga mga inadlaw. Ano to ma'am ang pagpangutod naton ma'am? Nagid pala?
ng mga pigado natin ng consumers. Aha. So ang Seneco, ang lifeline is 80 kilowatt hour. Ang Nuneco, I don't know sila ang Nuneco, ang Nuseco, I heard 50. So ang ERC, lifeline times 2. So ang lifeline is 80 times 260 kilowatt hour. So starting September, those consumers na nag-consume sa 160 kilowatt hours sa panaog, hindi pa diutdan until December 31 of this year. However, atong mga consumer, halin sa August, bisa nag-lifeline pa na sila, bakadto sa March or April, nga wala nila mabayaran, pwede gid sila utdan. Kaya doon ka sobra naman, ma'am, no? Doon ka dako na gid, ma'am. Amo sina? Yes, actually, ang problema lang natin, kaya ang iban, wala gid nila gingiho ang ila bills, nagulat gid sila kag pulo ka bulan 8, 7. So gabigman bala ang Seneco sa amon ang sitwasyon because ang aton nga power generation ta bala ginabayaran ta. So ang power generation ta 1 month lang ang ginahatag sa aton. Unlike sa Seneco, gintagaan kita sa tagpito na kabulan, gin-tolerate nato kay tungod na luoy kita kay COVID man gid kag lockdown ang mga tao laban wala man sa mga opera. But may mga consumers gid kita nga wala gid nila gingiho ila bills, naglabot sa 8, tag 7. So ginusda naton papanaog na August papanaog nagautod gid kita. Okay. Kasi hindi ta kabayad sa atong power supplier ko hindi man kita manukot. Yes, amo na. Tsakto gina, no? So, kay kuwado ka rotation, malaning kwarta mo, halin sa consumer, pagkanto sa inyo, kag ibayad sa supplier. Damo mo na nakasimple, gid ang insindihon ta. Ma'am, balikon ko lang gamay, until December 31, ano to gani, ma'am, ay hindi naton pwede pag-utdan? May nag-aas din naman. Lifeline consumers times 2. Magambal ka gani lifeline, nag-consume na sila sa isa ka bulan ang ilang nga mas-consume nga kilowatt hour is 160 kilowatt hour below. Okay, Oo. So kung nag-161 ka na, hindi ka na lifeline consumer, ara ka na sa babaw ka na, so pwede ka na mautdan. So ini mga lifeline consumer nato na ilang sila nga mga bills, nagalabot di siya mga 1.5, 1.6 pa panaog. So 160 na siya ginatawag sa isa ka bulan, tikon may 160 ka na consume daabi nga 3 ka bulan, ma'am. Utdan gihapon siya. No. Sa kada bulan, di 160, tapos nag-100, amo na. So, hindi ka gid pag-utdan. Bisan nga 3 na kabulan ang imo nga daw ara ka sa amo na nga level lang, hindi ka pwede utdan lang, okay lang. Yes. Okay. Tagaan ka andi. But anyway, ang aton lang sa aton mga consumers bala, ang Seneco nagapasunaid man sa aton subong. So kung may nami man bala makita naton nga may ara man bala sa intention to pay, makadto lang sa opisina kung daw medyo nag-anom na nakabulan, pwede kita kakadto dito mabayad kita 3 ka bills kag mag-ayo lang kita kay ginatagaan taman sang konsiderasyon. Imagine. Guro ang iban to naintindihan ko nagligali daw may pinautdan nyo daw 8 months, 9 months, 7 months daw ka over naman na guro. Oo. Basta na ang iban ka pangakig sila. But anyway, nang na-consume na natin, kami gani nila kay kamuya libre, no. Ang Seneco employees, hindi libre. Kag every time na pag isa kabulan, pag naridingan kami, automatic yung ginadidak na sa sweldo namon. So kami ginang pinaka-prompt payer. Amo sina. So, subong padayon ini ma'am ha, hindi ni wala sa exempted sinima ha, padayon ang ginahimo nyo subong sa tanan nga bilog nga coverage ng Seneco, ma'am. Amo ginahimo subong. Yes sir. Tanan naga gid kita, disconnect kita, pero but those pwede naton mabinit sa September, October naton kung lifeline kita. Dito na lang kita mo-focus sa pababaw. Kag kung magkadto ka mo sa Seneco, kag ma-intention to pay, kamo ginadaan ka mo konsiderasyon kay NCP na kita. Ang lain na gito yung iba, wala di ka pelakit. Kag kung magkadto na ito ganin Seneco, mangakig na sila. Pero walo, ito ka bulan. Oo, mareklamo na sila kay wala kasunaid. But anyway, isa na aton gani mga financial institutions, no, hasta lang na sa December nagasukot na gid sila yung interest sila wala gid interest except sa aton nga reconnection fee nga 22 pesos lang gid. Pagpa-reconnected ka normal man gid lang na nga may ara gid sang balayran sina, no? 22 pesos lang gid, Sir Brian. Alright. At least tonight nahibalaan nila ang rason gid gali kay meron sa iban wala sang ideya. Meron na mangkot diri sa amon, sir. Hambal sang taga Seneco to, batian ko to sa imo. Wala anay utdanay kay COVID kita. Siling ko ma'am daw may ara gi man mando sang ERC, may ara na city ordinance kita diri, depende ba na sa inyo man nga. Pero galing siling ko pila na kabulan. Siya 8 na sir, lingko tido sobra naman na guro ma'am mo. Sa pagintindi ko siling ko pilang imo sining nga kwan monthly mo. Siya 2,003. Lingko magpito ka do 14,000 man gali ang balayran mo.
Ang iba, Sir Brian, tag 60 plus thousand. Kapangakig, pas nakunot dyan sila. Pero nila man, tag 12,000. Siguro ano na aircon nila, tapos wala na bayan. So kung not dyan, mangakig na sila. So kadlag ko, git. Nang basta ang bill natin, i-accumulate ka budlay na wala magbayad kung ma-accumulate. Kasi damo man ta needs nga iban. So dira kita ma-focus ka luoy man sa aton. Yes. So amat-amatan ta lang. Magkakadto lang sa Seneco para kung alang-alang, git kadto lang, may intention to pay lang para maanuhan taman. Basi pa lang matagaan man kamo promissory no. Sige, sa mga wala nakabayad sang 6, 7, 8 sa mga bulan nga nagtapos abi sa mga August, wala gid ya exemption subong ma'am. Mangutod gid ka po. Sir. Mautod gid sa niya. Ang September, samtang wala pa nautod, samtang wala pa nautod, Mayo gid nga iseto na nga daan natin sa Seneco. Ang September, October, November to December may consideration pa kamo subong. Yes, sir, sa Lifeline Consumers. At least may ideya sila. Ano? Pero kung sobra man gipro dako gapon ang balayran mo, over 160 kilowatt-hour ang imo sining nga balayran, dapat magbayad ka gid gyapon. Bayad ka gid gyapon. Kag mautdan ka. Kaya mo na ang order sa ERC, sir. Sige, ma'am, ang imo liwat nga diri man lang ko nag-focus man lang kaya mo ni burong ginatutukan sa mga tao kay so far in fairness dira sa Seneco, may bulo brown out gid man kamo, it's normal kiti biyan sa control taman ina matuod. Disaster na sa Seneco, ya amo nang imo inyo inkwentro nga brownout nga way kamok balo kay ti budla yawa kamo pangita, no? Damo sina abi. Ang imo mapanugyan sa mga way pa nakabayad, sa mga nautdan kag ang ulotdan pa lang, ma'am. Go ahead, ma'am. Sige, sir. Okay, sa aton mga member consumer owners, no, I hope naintindihan nyo man ang sitwasyon sa Seneco that kinanglan na gid man namon. Kasi wala gid may nagabayad, but when we started sa disconnection, nagadinalagan man sila bayad. So hindi na kita maghulat nga mautdan pa kita kay may mga policy kita that we have to follow. May mga consideration kita for the past 8 months, no, almost 10 months na nag-legal, yung konsiderahan ta gid. But this time siguro kinanglan naton man ang aton obligasyon nga i-fulfill taman si Seneco. But kung alang-alang gid, kung pila da ang inyong mabayad, no, kadto lang kamo to kay basi pa man lang makaayo pa kita kay tungod nagahatag man kita sang konsiderasyon for those nga nagapangayo man sang konsiderasyon. The same, ma'am, ang inyo sining office hour 8 to ano gani, ma'am? Ang amon office hours na mo sa bayad gali no kay iban nga kaohina. Sugod kami 8 o'clock Mondays through Fridays 8 a.m. to 3 p.m. lang kami. May lunch break ka mo, ma'am? Na wala lunch man. Break. Tapos may ara man kami Robinsons, no? Nandito sa Robinsons wala yung lunch break, but may ara kita mga outlet centers. Pwede man kabayad sa SM, sa Save More, sa mga payment centers. Pwede man kita kabayad online, no, sa bangko. May online kita, ara man sa atin nga Facebook nga page, ginapabalod kung paano kita mag-online payment. Okay, pero ang hangyo, ma'am, dira di dapat sa office gid mismo sang Seneco. Pwede gid sa office sa Seneco. Ako lang galing sa Alvio ko na updan ka na. May mabaton sa nila ang payment but hindi sa ka-issue reconnection. So once pa-updan ka na sa Seneco, kagid mabayad. Seneco ang nautdan na. Pero kung hangyo ka pala nga, amo lang ni anay mabayad ko, ma'am, kay kulang gid kwarta. Seneco mangyapon gid direkta sila. Pwede sa Alvio. Pwede sa mga gwa. Sa Alvio, sir, pwede gid. Sige, ma'am. Salamat, good evening. Sir, thank you, gid, sir. Thank you so much, gid, sang time mo. Mabuhay ka, ma'am. Action Firing Line. Si Ma'am Malo Paruco Makaksyon sang Central Negros Electric Cooperative Public Relations Officer, ano? So wala ang pagpathag kay kadamo gid sang nagwalwal nagligad nga adlaw do Biyernes to, puwerte nga inot danay nga natabo diri sa Bacolod mo. Ti ang hambal nano man nga balsang amoni wayot danay kamo na kay ang bill gali action Oliver Blea 7 bulan mo. Tapos ang kada isa ka bulan tag 3,000 4,000 ti ito sa sinta ganitong 8 bulan no ti makin mo yan gina-collect ina sang Seneco para ibayad sa supplier. Kay karon ang Seneco kundi kabayad sa supplier kag ang supplier mismo amo ang mag-utod sang supply nila sa Seneco at disgrasya kita tanan. Action Firing Line. Mabalik kita ni sa King K for a while. Galing kiti amo na hindi na gid man basta-basta ngotdan ini sila, no? So cooperation lang. Actually, gani, ang iban daw ginagrab nilang opportunity nga hindi magbayad bangod sining COVID-19 kaya may mga consideration. Pero to huna-hunaon nyo man, hindi naman gintama nga amo sina. No? Action Firing Line. Las 8:33, ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang life. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong
naton karon, try naton nga lang buton ang Kabankalan PNP, no? Isa ka truck naman sang tuboho nagtumbling naman to sa Kabankalan ay nano nga sitwasyon ini. Kag check taman karon ang patrol with action an defensor, may bangkay nga nasapuan diri sa Bacolod. Action firing line. Mga ka-aksyon, las 8:34. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako si May gabi lang sa kay Ferdinand Aguirre. In fairness sa Sineco, basta mag-ayo ka sa ila, hatag gid sila ya consideration. Nan. Akson Bray, nagpay ko last week, July, nga bill, Bray, may bilin ko September, ma-outdone ko ni. Ati hindi siya ma-outdone. Basta, below ka lang sa 160 kilowatt hour every month. Si Hazel Kanoy, ako nakadaog man ko manhaw, hindi nyo man ko kumarihaw. Gani ma'am, di man ko kilala si mo gani. Ngala ng idrio, oh. Bingkong guro utok kinaya, palagpat, wakal daw piho may prov ka. Kay ako, prov ko ya nga nagadaog ko ya, na ti man. Ara nyo gid, ikaw gid, Junel ka gid, utro ka gid, no? Amo na basta nga ungo utok, kainshindi katawag nga raffle toy. Ungo simo, no? Puro ka bagol, wala utok. Edward Makute, naga-monitor man. Sinimati niyon, may gabi lang da sa idol ko nga Anchor. Salamat, gid. Si Mathirisa Diroque, gwapo buhok mo, sir, ah. Thank you, gid, ma'am. Ang number niya, ara mo. Sige, i-upload ta nito, ma'am, ha? Good evening, Sir Brian. Tani ako man magabot kay bakal ko man bulong, Sir Brian, ari number ko. I-intrigar tani number mo to sa raffle, ma'am. Ha? Thank you, good. Okay, sige. Salamat, good, ma'am Jean. Oy, si Sir. Ophelia Galiro RC. Good evening, Sir Brian. Always monitor watching live from Isabela. Hazel Kanoy, piga utok kina Sir Brian. Paano mapili nga isa-isahon muna ang lantaw kay pera mapili ang kumare kag kumpare mo haw. Utok mo John, iyan nakatuloy. Lumuna mo aking. Lilia Taton, good evening man. God bless. Renato Tanyuan, salamat gid sa number mo. Sige, i-raffle ni Sir ha, Sir Renato ha. Good evening, Action Brian and kay Roro Velasco. Ask ko if ang apor from Iloilo government employee need gid mag-quarantine 14 days, magpuli sa Negros. Salamat gid Action Brian. Daway naman na. Daway naman. Depende sa municipality, Sir Roro, sir. Lilibeth Ninya Araman, Dines Richard Tiboro, madako pa na iya daang tambyulo nila sa ulo mo ay kakita ha. Ay sus ko. Pag-greet man kay Bading kag Tuto Milche. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Surgeon, pasensya gid ha, pero na-offend ko sa imo nga Junilo Gonzaga. Na-offend ko sa imo sining ginshot, no? Next time paki-check lang ha. Suya lang na sa Action Bray kay base sa lain na sa estasyon ti nga nakadaog man ko, hindi naman ka kumpare haw, masuyaan gid. Check to. Correct. Rayjan Villalo, naga-monitor man sa Manapla. Mariel Santa Maria, naga-monitor man. Juan Mel Ara sa Victorina Heights, stay safe lang, salamat. Watching from Barangay Purisima, Manapla, si Sir Rayjan Tan Villalon, no? Sa Energy Fans Club. Dante Olarga Dimihilio, naga-monitor man sa greet niya lang kuno si Choi Tikboy Dimihilio sang Bangga, Kawayan, Ibi Magalona. Rochelle Buen sa Milian, gamonitor sa buong pamilya Buen. Jen Hisolgon Araman, naga-monitor man. Bert Heraposco Caraballo. Good evening, Sombray. Diri sa Amon, Sandumanan. Diri sila gakuha source sang tubig pero wala man tubig. Okay, nabasa ko na kina. To, no, dira halin pero way pa na, no? Jira Asiro Jr. Sombray, good PM. Nami, buhok mo, sir, pwede na maprinda. Ate, bato ni. Rose Guevara, nagalupad-lupad na. Salamat, kid.
Sige, mapahuwayway lang ko kadali lang ha. Balikan ta ka madugay-dugay ha. Sige, last 8:39. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang ano nga kailangan Responsable na pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamat. Firing line. Lamboton ta section an sini nga gab-i aksyon sa aton nga pagpangalagad. I-check ta tong may ara sang patay nga nasapuan na. Halin sa kay 412, good evening, Sir Brian. Ga-monitor gid kami always Action Radio. Tamyaw lang ko Francisco kag Josephine. Si Gondino sang Cityville, Kono Fortune Town, Barangay Stefania. Salamat gidra sa inyo. And halin naman sa kay 8927, Action Brian, ako naman tani ang majakpatan mo gabot sa Gina sang Kabog. Good evening landa sa inyo tanan-tanan. Kabay pa, no? Kabay pa. Sige, lang ha. Aral section an sa patrol. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyonan, may gabi. Yes, action na Brian, mayong gabi kag sa tunan mga ka-aksyon. Update in action na Brian, ang sa sining isa sa bangkay nga nasa Puan sa area ini action Bray sang boundary na sang barangay Mantilingan kag Vista Alegre kung sa diin ining bangkay na sa Bray sa tunga sang kampo sang Tumo sa Hacienda Inday Uya bali sang ginausisa ini naton sa police station number 7 ang ining area gali action Bray if familiar kita sa atong mga ka-action man sa dalan bala padulong more action Bray doon nalikod ini siya nga portion sang plantasyon sang Coke action Bray Oasis or Oasis sa pagtawag hindi ko kaano sang yang pag pronunciation sinasang subdivision but then dra nga area action Bray sang siniya ang nasapuan ang isa ka persona wala pa may baluan kung ini lalaki o kung babae pero dito ako sa lalaki in action Bray sang makitaan ini siya sa mga karga tapas action Bray sa area mga last 3:15 kainaw sang hapon sa pagpangusisa diri sa kapulisan ang nakakita mismo amuman ang mga nagakarga tapas sa lugar nga kung sa diin natingala ang ining inkargado bala action Bray kay dalaya sini ang Karabaw na tingala siya nga doon naggaluyon bala ang isa ka tiil sang Karabaw didto kag doon nagduda na sila kag natingala pag sila kay nga ginalangawan sang ginausisa na nila ginputput nila ang area didto kag naglabaw ang tiil action Bray so meaning na lubong in actionan
Yes, Action Bray. Nalubong ining nasapuan nga bangkay sa gamay na nga buho. Actually, ang kadalumon niya hindi magigani maglapaw gid sa isa ka metro, Action Bray. Oo, tinatingala ang mga nagkagatapas dito nga do kalawig na 2 ka semana na nagligad, Action Bray. Ang ila bala nga napanimuan do pangamyon gid hindi nila maintindihan kung ang diin naghalin kag kung ano klase nga baho ang ila yan napanimuan, Action Bray. Kay fixing dito pa na lagpatan nga na tapakan sang karabaw. Sige, labis ng karabaw nakalapak dito sa may buho nga doon nagaloy-on dito kag na-discover ining bangkay, Action Bray. Ang sitwasyon, ang ining bangkay is nagabarikotot, Action Bray, kag kublas. Uy, bay laki? Amo pa ni Action Bray, pero do more on sa pagtansya sa nga pulis, lalaki ini. Pero di subject for confirmation pa man ki as of now, may isa do ka funeral nga nagkatulid to, galing kino nagkamalibad, Action Bray, budlay kwaon ko no, kung gapilit. Kag ang isa pati, 2 na ka semana, may tendency nga do, ano tawag na, do sipat-sipat na bilang iya nga parte. Decomposition na. Oo, doon muna ang plastada. So ano man, way pa ni makilalaan? Wala pagid sang identity, Action Bray. Kag ang isa pagid sinadiri kung ano ang motibo kung nga natabo ini nga dito sa iya gidlubong. So meaning, kung amo to sitwasyon niya, abi, nga daw hindi mo na maintindihan, di man matalopang danda kung may pilas kung why ini siya, ano, ginlothang o kung ginbuno o kung ginlamo. Yes, Action Bray. Hindi na gid may baluan kung ano ang ginhimo sa iya, unless pa man ini nga ginlubong didto. Ay ginkotkotan lang, tinamention ko kayo na, hindi maglapaw sa isa ka metro ang kadalumon sa ginkutkot nga gamay-gamay mga buho, Action Bray, para lang makaigo man atong iya nga lawas. Sige, anong hambal ka pulis aksyonan? Yes, ang sa subong, ang hambal sa pulis, nga naga-ongoing pangilang investigation, identity sang sining nasapuan, ano ay ang pinaka-anggulo sa sining natabo nga pagkamatayon sa iya, kag ang dugang pagid nga mga investigation nga maangot man sa sining iya nga kaso. So far, Action Bray, amo man ni ang nakuha naton nga information sa kuha man sa nga patrol sa area naman niya sa nga police station number 7. Rekta sa patrol, una sa balitaw na sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon na Radio. Action Firing Line. Bantayan ang follow-up sinama ka-aksyon o ini may nadula balang tawo dira nga lugar sa nagligad nga mga sinimana kag way na masapuan o way na makitaan subong na sapuan. Ang police station number 7, check naton karong hepe kay investigador nila. Galing kay nutuman do hindi pa makahatag sang detalye. Las 3 man nakitaan gali ti las 7, las 9 na dudugay. Oo, para mapabalotas publiko tani mo, no? Kung anong lipat tawang court aksyonan kung anong bayo. Yes, to may bayo pabla. Naka-brief lang ni, nakapante lang ini ano nga sitwasyon. Basi may mga identification to or ano nga mga bing pwede naton ma-describe diri para mabalaan sa pumuluyo abe kag may nadula da sila abe. Action Firing Line. Do kaninit sa pulis magatag information. Sige, no? Karon basi mabalikan action kung ano ang hoblas ini siya, no? Way panabalaan bay or lalaki ini. Sinong hepe sa police station number 7 man? Check natin karon action Eric Magbanwa sa night patrol. Ang kompleto sini kay ginakwan pa nila, ginakompleto pang detalye. Sige. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Gina-endorso man naton sa mag-aksyon ng Mighty Sea. Alkaline nga vitamin C na pamatud-ana sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. Mighty C makabulig para pagkontrol sa tarang nga mga allergies. Panubo sa level sang histamine mga ka-aksyon. Ang yasini pinaka the best nga combination among Xanton plus herbal capsule. Puno sang anti-inflammatory compounds, nagapakupo sa arthritis, modera, prostate problem, heart enlargement,
asthma, sinusitis, fatty liver, kag iban pa. Xanthon Plasable Capsule kag Mighty C. May ganyan combination, ano? May gabay lang na kay Mama Gamay, kinang Neneng, kinong Juneng, kainday dideng da ka kay Nong Jo. Salamat gid sa pag-monitor. Kag si Joshua Pinyol, naga-monitor man, Pinyol family sa Silay City, naga-monitor. Salamat gid. Why na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordena, pasalamat gid. Maghilibate naman kita Lunes sa mamagyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon